Mga kapuso, pagpangawat sa isa ka apartment unit sa Jaro, Iloilo City, nahuli-cam. Bauperte, pagpangholdap sang lalaki gamit ang screwdriver sa Bacolod City nakuhaan man sa video. Yaring balita ang itutukan ni John Sala. Makitaan sa sininga CCTV video ang lalaki nga tuman kataway ang pagsulod sa isa ka apartment. Kaangailangan daw isa man siya sa naga-star diri. Apang hindi ni gali tenant sa apartment building nga hamtang sa barangay Quintin Salas, Jaro, kundi isa ka kawatan. May mga lugar nga iya nasudlan nga hindi na makuhaan sang kamera. Nataban sang suspek ang isa ka cellphone, wallet nga mainod nga kwarta, ATM cards kag relo. Kinapangtanaw yung mga kwarto kung bukas. So, kung bukas ang naging nasulod niya, unfortunately, ining duha ka kwarto sa duha ka biktima, amuning bukas. Nagpaiway na nga magatubang sa news team ang mga biktima. Apang suno sa ila, hiyara man sila nga duwa sa unit sang natabo ang krimen. Apang wala gid nila matalupangdan ang sospek. Hindi manila kuno kilala ang sospek sang gintanaw ng kuha sang CCTV. May information kami nga ining suspect naton nakaagi trabaho sa duha ka establishment. No? Pag may nakitaan siya nga sa masami nagatambay. Kuha naman ini ang CCTV sa isa ka balaligyaan malapit sa Government Center sa Bacolod City pasado alas 10 kahapon sang aga. Makita nga nagabakal sang junk food ang lalaki nga ini nga naka-jacket kag may hood. Nagdaho pa ini sang 200 pesos nga bayad samtang ginapreparar ang iyagin bakal. Mation-tion, feeling close ang sospek kag nagtupad sa kahera dala taya sang bitbit nga screwdriver. 3,000 pesos ang gintaban sang holdaper. Sin gabing ko ba? So wala lang ko yung nagpanic gid. Kay actually sa ulo ko mabato ko siya. Gali kay ang table ni is naka balabag. So gap minsan kung wala ko agyan kung magbato ko siya. Antes paginbayaan sang iya upod si aliasan nagud nga magdeposito sang ilabenta, namutika na sa mga ini ang lalaki nga daw may ginatiid. Ang biktima naglahog pa sa upod sini nga base holdaper ang lalaki kag may malain nga tuyo. Daw kaangay nga ginlabo sa bato ang mga tinaga sini. Hambal hindi ko na ipagbayain ang kay basi balay sudlong ko di kag isaksakon sa balay itayaan ti tsak to gid ang iya nga ginahambal. Nangayo pa sa bulig ang biktima sa mga pulis sa palibot apang madasig nga nakapalagyo ang sospek sakay sa single nga motorsiklo. Padayon pa nga natumod sang BCPO ang identity sang lalaki. Upod kay Hans Di Shato, John Sala. 1 Western Visayas.